This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Kumporme si Public Safety and Transportation Management Office o Pstmo Head Jack Kunlo sa pagpataas ng multa sa mga Naga-Obstruct sa bike lane sa siyudad ng Iloilo. Sunod kay Kunlo ang pagpataas ng 5,000 pesos nga multa sa akto nga pag-obstruct sa bike lane ang makabulig agod nga matap na ang problema. Dugang pasang natungdan nagalaom sila nga madudla na ang mga violators tion nga ini ang mapatuman. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandara sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera